Visayas sa mga nagatutok abroad pinaagi sa pagalantaw sa ating Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sabong nga aga maginakaupo ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta las 9:30 ang atak na sabong aga. So dalawang nga sa inyo sang dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwasang pungsod sa bangman, mga balita sa batag sa Ginampang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman, mga tubiko ka mga resource persons may nakaupod nato na diri sa aton nga palatuntunan sa balita lokal. Ang mga tenants sa dira sa Mayamanukan country nga mayara pa sa nga rear sa ato na sa nga syudad man siga regular naman lang nga kahapon para nga makapadayon ang ilang sining pag-operate kaya ginaserbe kahapon ang ining closure order dira sa mga stalls ang ilang tenant wala nakabayad. Ara man lang nga galing nga mayara man lang sa ginogbayad kagawiling man lang nga magproseso o kapo na ya mayara pa higot niya kuno ang lubid sa iyang liog mo. Di makasulbar ba na sang balayran kon amo nang imo sa nga imoon. Although madamo man sang mga tenants ang mayara man sang utang sa ato na sa nga syudad nga baton man nila. Agini nga pagpasirado sa ilang mga stalls dira then nagitso man sining compromise agreement upod sa aton nga mga departamento sa syudad. Subong isa naman lang kono ang sirado dira sa Mayamanukan country ang masubola na diri kaya pa na isang presidente sang asosasyon. Paano manabi makumbinsi ang mga kaupdana na dira kon ang leader mismo o kon ang presidente amo man ni ang nagapanguna sa mayara dira sang utang. I-check na to na karon kay masubo man ni para sa mga ginasirado dara because subong tiganapatigayon na to ng Mascara Festival. Makadamo-damo bala ni Banwa ang kita sang mga tenants dira sa Mayamanukan country. However, bisan hindi pa man Mascara Festival, kita yan nagapati nga mayara gid sa income ang mga tenants dira sa Mayamanukan country. Abo nang hindi nato na sa maintindihan ako na nga ang iban na makabayad man pero kadamo sa gyapon ang hindi makabayad. I-check ata na karon na dira sa area with the Bombo Carla May Defensor. Sa iba na pang mga balita lokal, Land Transportation Franchising and Regulatory Board nagapahanumdum sa mga driver nga dapat mayara gid na isang fare matrix antes makasukot sa ning nagasaka nga pamasahe. Kaya kadabog yapon sa mga outdated nga fare matrix sa ilang mga public utility vehicle. So ang pamasahe diri sa mga wifi yan naka-secure sa fare matrix amo ni ang mga una pa 11 pesos and then 13 pesos para sa traditional and modern jeepney respectively. Sa iba na pang mga balita lokal at ismisan na paano may mayong balita sa buong aga kaya naganabo ang presyo sa gasolina sa ikaduhang sunod-sunod ang semana. Ikalima naman ng semana nga naganabo ang presyo sa diesel. Samtang presyo sa karne ginalauman naman nga magasaka sa masunod nga mga binulan kaya nagahilapit na ang Christmas holidays kadungan man sa pagasaka sa cost. Subong nga dani labi na sa mga gina-import ni nato na balang karne apektado gid sa paghuyang sa balor sa piso batok sa dolyar. Kaya kahapon na gani 59 pesos ang kambyo sa isa ka dolyar nagganubo pagid Banwa halin sa pagka-close sang trading sang Biyernes. May kaing tanan na karon na diri sa maya presyo sang karne sang baboy and then karne sang manok abang ginakaupod nato na si Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana. Sa mga balita nasyonal,
President Ferdinand Bongbong Marcos nagdepensa banwa nga ang pinakamaayo nga paagi para nga madram up naton ang negosyo diri sa mayapong sa Pilipinas. Amo ni ang pagdambong niya sa Singapore Grand Prix. Kaya mayara man sang panindugan ng palasyo sa Malacanang nga produktibo man ang gining travel sang presidente. However, ang pamangkot subong sang mga kritiko kagita man syempre nga mga Pilipino sino ang nagasto sini kag nga ang gintago-tago pa sang palasyo sang Malacanang. Sa iba na pang mga balita nasyonal, kadamo na sang mga nagadaog sa Grand Lotto sang Sabado ang nagkubra na sang ilang mga premyo. Siling dere sang Philippine Charity Sweepstakes Office. Wala gid sang problema, wala sa mga kamalamalahan. Akaiba na gani diriyo pulo na katuwig kuno ang sagod nila sang amoni nga kombinasyon sa mga numero. Sa iban pang mga balita nasyonal, balor sang halit nga ginatugas sang typhoon na Karding sa aton nga agrikultura nagadangat na sa 3 bilyones pesos. Kahapon sa nasiling nga tana sa aton update sa balor sang piso ang isa ka dolyar sa pag-close sang trading kahapon yara sa 59 ang kambyo or ang baylo sa isa ka US dollar. This is another record low para sa Philippine peso. Sa iba na pang mga balita sa balita international, North Korea nagpalupad na naman isang unidentified nga ballistic missile suno sa militar sang South Korea. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 12 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Why na sa mga naganubo subong banwa. Okay. Pagawang presyo sa produktong petrolyo kay mayara sang rollback bisan sinintimos lang. Bisan sinintimos lang yan tiya di pa managyapon. Ilabin na kung sa mga kotoran naton ang nagabiyahe sang public utility vehicle mabuhin-buhin na nagawang ilang sining gasto. Kaya sulod sang isa kadlaw ti kapila kamagapatughong. Ang isa sa ginalauban naman naton sa buong banwa, ang gining pagsaka sa presyo sa karne nga ginabaligya sa mga merkado sa pungsod Pilipinas. Ilabin na sa masunod nga mga binulan nga nagailapit na kita sa Christmas holidays. Sa aton sa Christmas countdown, 82 diyas na lang banwa na bilin antes sa adlaw sang Pasko. Para manabid sa mga importers sa the same time sa local naton nga mga hog raisers nagasaka ang ilang cost, ang ilang gasto para sa paggasagod sini subong man sa pagtransport sang sining mga karne. Kung imported naman niya para nabis ang mga ginasisig bala. Mga maskarasang baboy and other internal organs na gina-import pa ini naton banwa. So we need or mga importer or importers kinahanglan nila sang mas dako nga kapital ilabi na subong nga nagnubo pagid ang kabalor sang piso batok sa dolyar. Suno sa Meat Importers and Traders Association banwa, ang meat import prices are expected to increase given the delivery delays and higher landed costs. Yun pong gastusin o puhunan o landed na cost ng imported tumaas na, kaya ngayon may presyo na tumataas o pataas ang presyo. Ang silingman sa mga pork producers by December, magasaka sang top 30 pesos ang kada kilo. Amo na nga subong, amo na ni ang trend nga makita naton. Santo diri sa latest data nga available nagikan sa Department of Agriculture, ang presyo sang karne sang baboy
yara sa average or pork liampo ini 350 pesos. Ang pork kasim na 300 pesos, ilabi na sa bahin sa Metro Manila and iba na pang mga factors kung nga ang tinagasaka ang presyo. Diri man ganana sa aton sa lokal sa banda sa ginagunto sang mga nagasagod sang baboy amon ni ang kamahalon sang presyo sang feeds. Naglabay pagid ang typhoon Karding. Although may raketaya sang surplus sang karne sang baboy diri sa may Negros Occidental, and then gina export pa naton padulong sa iban nga mga kaprobinsyanan, particularmente sa Luzon and other parts of Visayas. Kumusta monitoring subong ang prevailing market price diri sa aton sa Bacolod and province of Negros Occidental. Yara sa piya kalinya our provincial veterinarian Dr. Placida Limana. Live kita Doc sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Ernin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, kag sa nagapamati, kagatan-aw sa imo programa, Bombohanay Big Time. Sang last week ka, Doc, pila ang prevailing market price sang karne sang baboy. Una kita diri, Doc, sa karne sang baboy sa province. Ang base sa datos kag monitoring sang aton nga opisina province-wide, ang bilis ang aton nga baboy sang last week 257 pesos per kilo average province-wide. Subong 257.50 or 50 centavos lang ang nagdubang. So gamay ang diferensya, very minimal. Okay. Doc, that is average, Doc, no, for the whole 32 LGUs. Oo. Kung basihan natin diri sa Bacolod, ang presyo sa baboy is 230 to 270 per kilo. Okay. So kung kuhaon natin ang average, nagadalagan siya 250 to 255 per kilo. Ang pinakanubo, Doc, 230? 230 ang pinakanubo. Sa province ya, Doc, sa mga kabanuhanan, din ang pinakabarato. Sa kabanuhanan, ang pinakanubo naton, di nato makita sa Don Salvador. Ang ilang report, 190 lang per kilo. Okay. So ang pinakamahal is 230 gali per kilo. Ang pinakamahal, di nato makita sa San Carlos nga 285. Okay. So gamay lang ang diferensya kung ikumpara naton diri sa Bacolod nga naga 250 to 270 pesos. Anong mga rason na sinadok nga ang sa Salvador Benedicto 190 ang kilo? Ang rason siguro nga ang supply damo, no? So ang manong bakal medyo gamay, no? So that's why ginpabarato nila para nga mabakal ang ilang produkto. Kaysa amon nga paglibot-libot, monitoring sang aton nga district offices nga ang mabakal subong hindi gid ang fresh nga meat. Ara sa process. Because kung process gani, dasig lutuon, especially subong nga may face-to-face. No, kag medyo makasave sila kung ang ila baklon o kung ila lutuon ang process. Kaya i-compare naton sa fresh. Pero Doc, ang dira sa Salvador Benedicto, dira man lang ni ginasagod, no, nga mga baboy, why nas lagakwa from other towns? Yes, local lang ni siya, local, no? Okay. So, amo na ang aton nga datos. How about, Doc, sa San Carlos? Doc, mahal gid sang presyo sang baboy didto? Sa San Carlos, 285. Sa ginhambal ko na, kung ibase mo sa iban nga mga banwa, nagamatter lang sa mga 5 pesos or 10 pesos. So, gamay lang nga diferensya. So, very minimal na siya. So, nakita man natin sa ilang slaughterhouse report, no? Previous months, kagsubong months, pare-pareho lang, wala abrupt nga pagsaka sa slaughterhouse o kung pagmuko. So nakita natin sa aton report from January to September ang volume sang sapat nga ginaihaw sa slaughterhouses daw pareho lang.
Nagamatter ng tag 50 heads, 10 heads, no? So, dila namon gina-compare namon ang ginaihaw kag ang presyo, no? So, makita mo nga hindi masyado nagamahal ang baboy o kon ang manok kay ang dressing kag ang pag-slaughter almost puro pareho lang. Oo. Pero Doc, dira man lang na siya ginakuha, no, sa San Carlos area. Sa San Carlos area man. So kay ang aton nga karni hindi nato na pwede ma-transport sa ibang nga locality kay tungod ang aton nga slaughterhouse is only locally registered meat establishments which is only allowed to market within sa locality, no? Kay ang aton diri nga slaughterhouse nga accredited as AA amo lang na ang Bacolod kag ang Sasagay. So ang ilang product pwede nila ma-transport bisan sa diin nga LGU kag outside sa province kay tungod nga accredited sila as AA. So local. So subong Doc, may surplus kita gyapon niya, no? Sa baboy wala kita problema kay surplus kita. Surplus kita, no, kay sa base sa amo nga record subong nga month kag ang last month, no, naka-export kita o kung nakapadala kita sang aton nga baboy outside the province 5,500 heads, no, sa mga month. Last month 5,000. Ang medyo nubo sang July which is 4,000 lang ang napagwa naton. Subot sa lingon kay sige ang pagwata surplus kita diri sa aton. Siya. Ano gid ang kalabanan ka ni Doc nga destinasyon ni sang ginapagwa naton? Ang record naton nga kalabanan nga backyard na sa record naton guwa pakadto sa Visayas, no? Either Central Visayas and Western Visayas. So ang sa record naman naton sa commercial farms ang kalabanan nga pagwa Luzon kag sa Cebu, no? So ang sa commercial more on breeding. No, ang sa backyard naman more on slaughter. Okay. Why na Doc sa may nagakadto sa Mindanao area? Sa record natin wala. Kay mismo sa Cebu kag Iloilo kanang enough na, no? Kay ang taga Mindanao layo na kung i-travel nato, no? Ang cost sa traveling expenses daw dako na kaayo. Okay. Pila subong Doc ang live, ano ganyan na Doc? Live weight? Live weight, no? Ang live weight sang aton nga baboy, no? As per our monitoring, ang pinakamahal, dira naton makita sa, Sagay, no? 145 to 140 ang live weight, no? Ang barato, dira naton makita sa Calatrava, 120 pesos ang live weight. Sa baboy. Oo. So, pag-abot sa merkado, awanin more than 200 pesos. Yeah. Pag-abot sa merkado, kay karne na siya, amo na siya sining kaina nga naga 230 to 280 ang kilo. Naganubo, giba na siya, Doc, kon August. Kung siling nila nga, tigiliwi bala. Hasta September, doon naganubo ang presyo sang live weight. Ang record naton sa last month, which is August, no? Ang aton nga baboy, 130 ang average. So, ang subong nga month is ang week, 134 ang average. Like okay. So, a difference of 4 pesos. Pero makabawi-bawi naman siya, Doc, kung lapit na ang December? Na kung lapit na ang December, syempre dako ang demand, no? So medyo makabawi-bawi ng aton nga mga farmers, no? Kaga nakita naton subong nga ang bilis ang feeds naga-amat-amat naman na reduce kay dadasunod siya sa presyo sa krudo, no? So makita naton nga ang mga commodities naga-amat-amat man mubo, no? For example, ang sa broiler naton subong, no, sa dressed chicken. So damo subong. So nagahinon-anon man ako sa aton ng mga stakeholders kay ti-organize ni sila kabalo sila sang dalagan sang commodity sa market, no? So sa aton nga broiler actually damo subong ara sa storage, na sa cold storage nga stocks nila, no? In preparation sa December, no? Kay nakita naton oversized na ang mga manok nila kay tungod nga naga more than 30 days ang harvest na subong. Gusto dingon enough more than enough gani ang supply naton
sa Oo. manok. So preparado na ni aton stakeholders kay balanin mo ang aton nga mga stakeholders balanan nila ang dalagan sa industry kung ano nga man ang damo demand kag Oo. ang ano nga ang ina ang demand. Sige, katuan na karon na Doc ang manok. Diri Doc sa karne sang baboy, expected ba ni nga magsaka ang presyo hasta sa holidays? Amo nang gina-expectar naton nga medyo magsaka pero hindi gid amo na nga siling to nga 30 pesos nga pareho sa Manila no 30 Oo. pesos 20 pesos sa diri sa aton kung gasaka man gid ang presyo sa mga karne matter lang tag 5 pesos 10 pesos hindi gid kaabot sa amo gid na nga nagaabot 30 to 50 pesos. But we still have enough supply, Doc, no? For the holiday amo nang season. advantage. Yes, Berlin. Amo nang advantage sa province sa programa ni Gov nga kina-strengthen ginato ng aton nga mga borders no para hindi ta masudlan sa mga transboundary diseases. Kay amo man lang na ang ginaproteksyonan sa probinsya pagi sa liderato ni Gov nga ang 6 billion swine industry maproteksyonan ta kay para nga ma-enjoy man sa aton stakeholders kag mabawi-bawi man nila ilang gasto no kung ang presyo sang baboy maayo-ayo kay tungod nga gina-export naton outside sa province no Oo. napadala natin sa Luzon kag sa ibang nga regions nga wherein nga sila may affected sila sa ESF. Doc, di ba na naga-import pa kita, Doc? Especially ning mga para sa sisig, mga maskara, Doc, no? And other organs. Doon na import ina siya naton. So, amo na nga mga bagay, natawag natin nga mga offals, mga entrails, kung ang mga panit na or ano na, imported na siya, nag-aaki na siya sa Cebu, no, from ESF-free country, no. Mhm. So, sa Cebu sila nag-aaki, going diri sa aton, kaya amo na siya ang gina-add-on sa aton processor sa ilang mga chorizo, sa mga kung ano pa nga process nga food, kay ano na siya, ang mga imported na iya, hindi na siya unod, kundi mga entrails, mga fats, mga jowls, no, amo na siya. So, nagaagi na sila sa Cebu kay hindi pwede nga magdala diri sa Negros paagi sa Luzon because ang Luzon is ESF infected area. Oh. So, inaalam naton kung gaagi sila sa Cebu which is ESF free area. OFAL, tawag sini Doc, no? OFAL. O-F-F-A-L. Yes. OFAL. Mga ano na kadamo, Doc, ang gina-import naton? Actually, thousands of kilos man na, no? Nga, ano, kay tibok at man ang, ano mo, ang offal nga na. So, wala ako data diri sa iya sa National Meat Inspection Service, pero thousands na sila kilos from France, Argentina, or any country nga ESF-free. Okay. Galing ka kay subong nga medyo nagnubuang valor sa nga piso. So maybe maapektuhan ginadok ang presyo sa gina-import naton nga mga offal. Maapektuhan gid kay tungod nga nagtaas ang value sang ano gani na. Medyo Tama. naglubo ang value sa ato na peso. Okay. Doc, dari kita Doc sa karne sang manok. Anong presyohan na isubong? Sa manok nato, no, ang precious, ang average ng aton nga dressed chicken sa bong is 190, no? Ang dressed chicken nato, no? Pero ang pinakataas nato naman is Don Salvador to 10 ang ila, ang pinakanubo is ang Tuboso 170. Pero kung kuwaon naton ang average ng aton nga dressed chicken, naga 190 lang per kilo. Ang binakuha natin diri is ang whole chicken. Kaya iba naman na ang presyo kung mga choice cuts like drumsticks, no, wings, no, lain naman na yung presyo. Oo. So ang sa monitoring natin is ang whole chicken. So ang average is 190 ang price per kilo. Oo. Nga Doc nga sa Salvador naman ang pinakamataas diriya sa karne sang manok. Siguro ang supply nila, siyempre halin man na diri sa sa Bacolod, no. Mhm. So a matter of 10 pesos, no. 10 pesos ang Diferensya. difference.
Ang diferensya. tuboso naman niya, Doc, pinakabarato. 170. Kaysa amon nga paglibot-libot, no, within sa isa ka area, mismo sa ila, iba-ibang preso. Wa sang merkado, halimbawa, nag-180. Sunod sang merkado, 170. Amo na siya bala. So, within that sa market, no? So, binakuha lang namon ang average, no? Kay mismo dira sa merkado, nag-matter sang 5 to 10. Depende sa sa manugbaligya, no? Oo. Awan na silang yung may kompetisyon na bemo. Yes, Basta do medyo yes. tupong-tupong lang kay karon kung tama gid mo ya kanubo kay linaway naman ang mga nagabaligya. Oo. Doc, So, we have hindi ka magkuhan sa manok kaysa ginhambal ko kay ina na ginunanon man ko sa National Meat Inspection Service at sa aton nga association sa integrators. Actually, hambal nila prepared naman sila sa incoming nga December, no, kay siyempre damo ang demand. So ara sa storage, actually damo sila stocks, no. So gina-slaughter nila or gina-dress nila in advance kag ginabutang lang sa storage kag all in all out ng ilang stara sa storages, no, kay nakita naton nga dalag sulong manok sa maglibot ka sa merkado naga 1 kilo ang isang ka head, no. So ang kung isang industry subong sa amon nga pag-monitor nga gina-harvest na lang nila ang manok kay tungod nga kung isa more than 30 days na naga more than 1 kilo na kung ipalawig pa nila ang ilang nga manok magasto na sa feeds. So ang ilang ginahimo gina-store nila sa cold storages kag amat-amat pagwa, no. So wala problema. Kag ang province luwas nga nagapagwa kita sang aton nga dressed chicken nga 100,000 kilos a month, may nagasunod man diri sa aton nga more or less 500 to 600,000 kilos a month. Okay. So ang mga poultry farm talaga ni Doc, diin gid sila specifically located. Ang mga growers, ang mga integrators, makita natin mostly ari diri sa Central Negros, no? District 4, tapos may ara na sa 5, dayon diri sa District 3. Malapit diri sa dressing plants. Kay kung mga Kanduni, Kawayan, wala na nada, layo na da, no? So may ara man da sa Kabangkalan, pero ang most volume or ang damo nga growers ari di sa Central Negros. No, kay ari di ang mga dressing plants. Sa diin ginagaling dressing plant, Doc, ano nga LGU? So, ang dressing plants makita sa Ibi Magalona, sa Silay, sa Bago, kag Morsha. So, ang mga ginabaligya diri sa mga merkado sa Bacolod, dira na sila ginadress? Dira na siya address. So, ang ginamention ko na nga volume sang manok is hadin record na sa dressing plants. Wala pa nalabot ang mga household dressing. Kaya hindi natin maibitar nga may ara yun nga household dressing. Kung silingon, live, dira nila ginaihaw lang sa ilabalay, kag rekta ini siya sa market, no, whereas sa mga integrators nga ini, no, ma-undergo na sa dressing plant kag ang sobra gina cold storage nila, ginabutang nila sa cold storage. Okay, hindi man na, Doc, maapektuhan ang kalidad sang karne kung ara siya sa cold storage for let's say pila kadlaw or semana? Wala na. So, gina-encourage gani na nga gina-frozen kay tungod nga ma-maintain man na ang iyang quality kay blasting ang tawag nila gina-immediate nga pag-frozen para ang quality sang manok hindi magliwat, no. So, amo na siya. Okay. Kaya hindi ba ni siling ya, Doc, nga sobra ang ilang production sa demand naton, but para lang hindi magsobra sa number of days ang pagpatubo, pagpadako abi sang manok? Actually, sa mga during the consultative meeting, the istorya man kami, actually, sobra din ang supply. Sobra ang supply. Oo. Plus, gin-prepare pa nila for this coming December. So, sobra din ang supply. So, isa ka reason dira is buying capacity siguro sang tao nga siyempre nag-open na ang klase face-to-face, so tuition, pamasahe,
tanan no do nag-accumulate na ang mga so sa ginamba to pagid kay na nga ang iban gina-prefer nila nga processed food na lang ang baklon amo na. So ang supply is more than sa sa requirements ng sang consumer. Saan ni siya, Doc, nagsugod kay nabukas ang klase October 22? Yes, kay ang record sang NMIS nag-start na sila butang sa call storages starting middle of August, September. Ara ko no sa ambal niya during sa amon nga consultative meeting ara sa mga cold storages, no? So preparation for coming holidays. Among ginasiling kanila nga Agosto bala, Dok, no tigkiliwi gid dason na nagdungan pabi diring pagbukas ang klase. So mga ginikanan ginapasulabi danay nila uniform, sapatos, school supplies ang ilang mga kabataan. Yes. Amo na siya bombardier. Oo. Ang importante lang man na dring hindi sila mamierdihan kaya hindi man na siling yang sobra dason na mapinagusto lang sila pagwa pero nubo ang presyo. So better ibutang na lang siya sa cold storage kay pwede pa man siya tigana for the holidays. Yes. Kag amo gid man na ang flow sa industry no ginapreparahan ang month kay sa diin dabo ang demand. Oo. Pero Dok, pwede kita nagabaligya sa other parts of the country? Wala kita nagapagwa sa other country no pero ang ginambal ko kay na may sa aton nga datos nakapagwa kita more or less mga 100,000 na a month going sa Oriental kag going man sa Iloilo no. So gamay lang. Pero may mga nagasulod man diri sa aton no. So sa trading siguro kay freight trade man nimo. So may nagasulod, may nagagwa. Oo. So, at least okay ang supply dre kay pagsulod ang per month sa ng paglaom lang to, Dok, na medyo okay nagawa bala ang kwarta. So, yes, hindi na problema sa supply kay tungod nga enough gidya. So kung i-compare mo gani sa ibang nga regions no, ginakulang sila ya pero kita ya ga sobra aton kay tungod nga exotic free kita or bird flu free kag kita ESF free no. So ligwa ang aton nga pag-produce kag ligwa man ang aton pagpagwa sang aton produce. So amo na ang aton pasalamatan sa provincial government kay kinatutukan tagid ang poultry and livestock industry no. So amo nang dako nga pasalamatan sa aton stakeholders kay last week actually nag-consultative meeting kami with the stakeholders with GOV. So they're thankful nga ang probinsya wala nagpabaya no nga suportaran sila ang industriya kay para maging food secured ang province. Pero Dok, ang presyo sang karne sang manok gani wala yan nagbago no sa last week abis sang September. Actually, sa June, July to, medyo nagsaka din ang presyo sa manok, di ba? Nag-abot sa 210, 230, 240 because nga nagsaka ang ang mga inputs nga ginabutang ka feeds, tanan grabe ang pag-shoot up sa to, no? Tapos kanang ang manok bakal hindi pa gid damo gid. So mahal ang feed so di nila kuwaon. So dila nila kuwaon sa binabigyan nila nga dressed chicken. Subong ya, Dok, amo na ni ang nakandan niya nga presyo, 190 pesos. Yes, amo ni subong ang presyo nga maayo no. Kag mubo na subong ang ang presyo naton nga pila na 170 no. 190. Okay. Sige, Dok, dari kita, Dok, sa itlog kay basta may manok, may itlog ginadayon mo. Yes, pila ang pinakabarato kag ang pinakamahal subong? Actually, ang itlog naton makita naton nga sinintimos gid from Berlin ang diferensya no nga siling nila may shortage sa
itlog, wala. Kay during sa consultative meeting natin last week sa aton nga stakeholders or major players nga, they are producing 1 million to 1.1 million a day. No? So as per computation sang kinanglanon sang Negros kag Bacolod nga Pumuluyo, kinanglan lang kita sa mga 800,000 eggs a day. So may may sobra pa no sa kay base sa ato nga datos nagapagwa man ganit kita itlog no. So plus may naga-incoming man actually from Bantayan no, nagapasudod man diri sa probinsya mga more or less mga 800,000 eggs no kada bulan. Tapos may harapan gahalin sa sa Iloilo no. So nakita naton nga sa record naton ang itlog actually ang small, medium, large sa subo nga semana nagnubo 15 centavos. 15 centavos nagnubo no. Kay for example, ang aton nga small naga 650. Ang ang medium ta naga 7 to 725. Tapos ang large ta 750 to 8. Tapos ang XL ta 850 to 9. Okay. Tapos ang salted egg ta 3C. So sa datos nagnubo gani ang aton nga XL galing kay hindi mo na mabatyagan nga nagdugo ng taas kay sinintimos gani 0.10 o kung 10 centavos, 5 centavos sa average. Okay. So, iniya Doc, may gawas ang mga changes, although gamay lang, pero di pa man nagyapon. Importante nagganubo. Pero ulo ang gid laman gyapon na Doc, no? Ang presyo, ang smallest 650, ang largest is 9 pesos. Medyo busog. Kung namuning kadako, Doc nga 9 pesos, isa lang yung kabilog, okay ka na sa sunny side up mo. XL na ginaya ang 850 to 9 pesos, no? Sa diini gani Doc halin na nga ton supply. Ang supply nato may ara kita diri sa Negros mismo nga mga major players nato, no? So amo tong hambal ko kay na nga consolidated na nga production nila nagakaabot sila 1 million to 1.1 million a day. So ang kinanglanon nato niya nga mga manugkaon naga 800 to 900,000 a day. So, ang sa ginambal ko na, production lang within the province. Pero still, may nagasulod diri sa aton nga from Bantayan kag Iloilo, no? Kay tungod nga wala kita ga-allow from Mindanao kag Luzon nga magsulod diri sa aton. Kay tungod nga ang Mindanao kag Luzon is bird flu infected area, no? May mga sa bird flu. Kita ya free. So wala kita gapasulod diri. Kay we are not only protecting sa mga layers ni, but we are also protecting sa aton nga broiler kag sa aton nga fighting cocks kag sa aton nga native chicken. So we have 8 billion poultry industry nga ginaproteksyon na nato. That's why ang aton produce diri nga itlog aton na diri kag from Visayas, which is bird flu area. Pero Doc, kinalauman, ganyan nga magasaka ang demand, labi na magasulod na balang governments, kadamo na mga Christmas party, kadamo na sa mga pagtililipon, kita yung nga nga mga Pilipino, yan, may sa medyo kabus-kabus, dahil importante, nag-udulupod balang pamilya. So, may mga kinaon, gid, nagasaka, giba ng demand, Doc, no, bisa sa mga district lang, B? Yes, kasaka din man ang demand, no? So, ang aton nga mga major players ni, ang aton nga growers sa mga sa layers, no? Na-program na nila, no? Nga pagpatak May or April, may ara na sila additional nga breeder. Nga pag-abot sang bare months, ang arang stocks nila nga breeder nagaproduce na eggs, no? So, ga-increase na balik na production. So, gina-timing na nila. Pila gani na, Doc, ka months? 6 months, Doc? 6 months, nag-start na pangitlog ang manok. No? Okay. So, ako na sila, gina-program na nila actually ang ilang breeders. Oo.
Kaya sa mga leche flan, mga cake, mga ano ganyan, Dok, Yes. brasos, Yes. Yes. kwan gid sila baka lagi ang itlog. Anyway, ano Yes. mabili ni mo, Dok, ka mensahe sa mga kotoran naton, ilabi na subong Burmans? Sa subong, ang aton nga supply, so enough, hindi ta magka-problema, no? Kag ang presyo, hindi man amo na ka-mahal, no? Plus, ang aton lang gina-abiso nga ang Negros Occidental province is bird flu and ASF free. So, pinapangabay lang ang mga commodities nga halin sa mga areas nga infected, hindi lang magdala diri sa aton nga probinsya, no? Especially nga ang aton nga sa ASF, no? Kay even though nga 3 years na kita nga implementar nga hindi magsulod diri ang products from Luzon, still sa airport may nagadala gyapon, no? Mhm. So ginaabisuhan nga please cooperate because Negros is ASF and bird flu free. So we will not bring products from infected areas, no? Oo. So so subong ang aton nga mga borders, ang aton nga mga ports, aragit nga nagabantay sa sining nga programa. Please cooperate, no? Please cooperate. So we are thankful to our provincial governor nga grabe gid ang iyang suporta nga ang aton nga probinsya maging ma-maintain naton nga ASF kag bird flu free, no? Mhm. So let's be vigilant, no? Nga we will help each other nga maging free ang Negros. So amo lang ang akon nga mahambal. Kay kada mo man na diri, Dok, kay kun pagabot nila sa airport, i-confiscate man gyapon mo. Yes, confiscate man gyapon. So, even though nga ginadumilian, still nag-try gid magdala, no? So, sayang. Mhm. Sayang aton lang isunugon, kay hindi ta gusto nga ma-apektuhan ang aton nga industry. Dr. Placida Limana, Ma'am, our provincial veterinarian diri sa Negros Occidental. Thank you so much sa time nimo diri sa Bomboradyo, Bacolod. Thank you so much for joining us. Saliwat mayong aga. Ayong aga. Maraming salamat kay provincial veterinarian na Dr. Placida Limana. Kaya at least maplastaran nato ang presyohan na yasang karne diri sa may Negros Occidental. Dalauman nato ni mga imported bala mga offal tawag, mga internal organs ang sapat nga mix bala o kung na ginasimpon sa bagimo sa mga processed food, bisan na pining maskara bala sa baboy. Kaya sa iban nga mga countries just like Germany and Australia, why na dito ginakaon. So diriya sa ato na susperte kanamit ang sizzling sisig. Tema na important nato na galing subong nga nagmahal or nagtaas ang kambyo sa dollar versus peso and other currencies. Actually, sa iba ng mga countries mo man experience nila, puwerte man kanubo ang balor sa ilang currency. Isa na sa mga factors sa nagpasaka sang interest rate ang US Federal Reserve. Abo na nga nagbabakod ang balor sang dolyar basta ganyo nagkainganyo ang mga Amerikano nga taguon nila danay sa bangko ang ilang dolyar kay kataas ang interest rate and nagka-discourage sila nga magpangutang because mas mataas ang interest rate. Kita nga daan naga-import kita ginhanglan naton sang balo sang dako nga kadamuon sang Philippine peso para nga maka-import kita using sang US dollar. Tingnan mo ba na ginalauman na to na mayo lang gani because may raman na kita sang sufficiente bala nga pork and our swine industry diri sa Negros Occidental mabakod. Abo na nga dapat tagid sa mga LGU kaga sa bilog naton nga national government ginang tutukan na gid ang aton nga local industry.
kay bisan mag-ilinado manaya sa iban nga bahin sa kalibutan basta mabakod lang yang ato na diri ang ato na food security na secure gid. Why kita na yasang problema. Ang problema naton kung magginagabo sa iban nga bahin sang pungsod, magluntad ang recession, economic crisis. Kita ginang isa sa mga apektado because naga-import kita. So gamay-gamay lang yang daan nga pagasaka sang produktong petrolyo man nga daan apektado gid ang transport cost. Bumaning isa sa maginalantaw nga factor kung nga ang nagasaka ang presyo. Subong, may nakita sa sunod-sunod nga rollback sa presyo sa gasolina kag diesel. However, basi magasaka na naman ang presyo sa masunod nga mga semana kay mag-cut na naman sang output ang ilang Organization of Petroleum Exporting Countries. Tingnan tayo nga na, nagabakala lang kita mo na siling nila yung pangatsi pa lang nila to. Pangatsi pa lang nila to, kita ginatrangkaso na di mo. Pangatsi pa lang nila to, so swerte na yung ato niya, ginabarokoy na kita yasang ubo diri sa Pilipinas. Kaya mo ning sa mga preparan nato na kung pwede pa man lang hindi kita siguro makagasto gidya sa nga dako or sa mga Noche Buena products siguro sa lang sa Department of Trade and Industry mamat-amat na. Iba na pamati ay nang pilio na talang balay ning dugay pa mag-expire, di ba la? Bombo Jazz. Pero kung nakaisa, galing daw mabatsagan mo gidyang espiritu sang Pasko. Kung daw tingob mo ba lang ang ginabakal daw. Ilabi na ko na bulan sa nga Disyembre. Galing kung medyo may sulusubra dira, kag may makita kita sa supermarket, di mayo guro mamatamat lang. Subong nga sweldo abi, bakal ka dira sang fruit cocktail, pagasunod naman nga sweldo, macaroni na naman, pagasunod naman nga sweldo, condensed milk, pagasunod all-purpose cream na naman. Para ganit agad paggabat siya no? Kalaga silang sang iba niya, tigana ako bala na gyapon yung ako niya 13th month pay para sa pagbakala sa mga Noche Buena products. Iba na galing ko no, mga 13th month pay nila do ato na kay Epren. Kilala nyo si Epren? Ato na kay Iprinda. Prindado ng mga 30th month pay no? Sa pagsulod sang Vermont sa palang prindado ng 13th month pay. Pati sa galang paningkara sa kitagyapo na pagpaninguha. Ayan kita maguntat sa pagtrabaho kay kabudlay way kita sang trabaho. Ang importante ber kita source ng income mabisan na tagamay lang na iya. Preparado na kamodera kay 82 días na lang banwa na bilin nante sang adlaw sang Pasko. Pag lapit na ang holiday season, syempre ang sa pamensaro na nga sa mga negosyante, damo gano'n sila kwarta. Kita nyo na pag tapak sang city asang Desyembre exercise. So, sang dalagan, sang trapiko, dari sa aton nga mga dalanon, pero te nakagutok. Kada mo na mga nag-shopping mo, kaya te nakabato na kalabanan sa mga kaayuhan. O, nakabato na sa mga kaayuhan. We're sloping for positive things subong bulan na or sa holiday season and kabaya pa nga makabangon-bangon ang aton suning ekonomiya. Kay subong 59 pesos ang kambyo or ang baylo sang isa ka US dollar. Siling ganin sa mechanic economista basi magdangat sa 68 pesos ang kambyo sang isa ka dolyar. Kamagamo na siguro so sang presyo sa produktong petrolyo hindi na gid mag-rollback kada semana na lang guro mayara sang pagasaka sang presyo. 8 minutos sa banwa na bilin nante sang alas 9 sa aga pagbalik naton report ni Bombo Carla May Defensor diri sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radio Bacolod Number 1 Basta Radio Bombo.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century. 7 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Pao kahapon na sa Diamanadra sa may manukan na country, no? Kadunga na sining pag-serve sang closure order o kada pagpatuman na sining closure gin siraduhan ang mga stalls dira sa may manukan na country. Ang tenant taway nakabayad. Ang problema lang na dira sa may manukan na country kay minority lang or jutay lang ya ang nakabayad. Sang sa waay nakabayad. Nga kita ya, hindi kita ya magbati. Nga ang mga tenants dira sa manukan country wala ikasarang nga magbayad. Kay kun nagapamirdihan sila dira, nagapamuto-puto sila dira, kadugay na ni tanay sila nagsirado. Imagine ninyo ining tunga sa milyon ka pesos. Tubtob 600,000 pesos nga arrears ang kada isa sa sulod sang pilada ni guro kadekada ni mga nagtilingob ni. Te kon perde sila, nagdugay sila dira. Iban gani nga ni mga ginpasirado kapila na ni feature ya kay sa success story nila ya kag isa sa mga kumbaga signature gidya bala trademark nga taga Bacolod yang inasal nga manok kahapon mayara sa mga daw nagapamirsaman kag nagasiling yang ati ang siling ninyo hasta sa amo paning adlaw ang amon nga pagproseso sang compromised agreement with the City Treasurer's Office nga isettle ang arrears o kon balayran. Tinga nga subong ari na kamo diri ang pamangkot nga subong lang kamo nagpulok-pulok. Subong lang kamo nagreklamo nga ipasirado na kami di kay kadugay naman kamo ganing natagan ligwang way kamo gabayad. Kung gusto ninyo kay hindi kamo magbayad, pangita ka mo to lugar, patindog ka mo to bisan kayang-kayang lang, kag dito ka mo baligya. Isubong mo may nagpamersa pa, magakig pa ya sa bumbuya kay ngayon katuan na dara, ay obligasyon din namon magbalita. Ang inyong obligasyon, bayad ka mo isang balayran nyo. Kasi nga nga ti, bumbuning ay, una sa tanan ko nagbayad ka mo daway ka mo yung basirado. Way kamo dayagin kaduan kapon, gibutangan kalat na nga tubang sang inyo yang kalanaan. Kagin butangan nga ini nga establishmento paibalo sa publiko sirado ini. Pursuant sa muning ordinansa number 565 sang syudad sang Bacolod. Tekun way kamo dragin katuan, mentras tando pa na siguro nga nagadako ang inyo nga utang. Tinga nga makasarang man yung iban nga nakabayad na gidya, fully paid gidya ganing utang nila. Why sila yasang balayran ya sa sulod sang isa ka bulan nga why na yan nila nabayaran at the end of the month or pagkasunod dabi nga bulan. Hindi man kamo maghambang ini kami kasarang na dire kay tag 50,000 ang arkila. Pila gani ang arkila ninyo dira, iban gani 2,250. Iban 2,800. Ti ano ginakabugat ang amo nga kantida daw, isa lang gani kagabi kung seryosohon nyo. Mapatakas yun na sa inyo nga ginansya. Butang tabi medyo nabulubugatan, gid kamo. Tipon kamo dira isa ka gatos ka pesos kada gabi. Pagtakop sang bulan may 3,000 ka na nga natipon. Sobra pa gani sa imo nga arkila nga 2,800. Kaya nga nakabayad man yung kalabanan.
Ang pila dira. O, 3 lang gito kapon. 15 mga ginpasirado, Mayo lang man gani kay nagproseso. Tiara man lang galing proseso, man lang kamo. Hindi man na pwede ang gobyerno lang niya permi masubahara sa inyo. Tiyang iba niya nga mga kinaglan niya nga magbayad nga nagabayad man niya haw ay man niya dabo nga reklamo. Mga taxpayers, kita tanan ay kita nga reklamo nga nagabayad kita. Ang aton sweldo nga nakaltasan kada bulan niya sang income tax naton. Magbakal kita sa anuman nga produkto, mga value added tax pa. Ang problema lang ko kay isa kay kun inablang dugan na pasugtan malang niya kag ginatolerar kag nagsagsag na gid ang ila dayang kuan na nila nakaanda na nila yang why sila gid napabayad eh. Meron ko isa lesson man sa mga LGU sa aton nga mga local officials kung ano ganing pagsulundan abo ginang ipatuman. Kay kun maanan na gani, abe na nila, tsakto na. Okay, sab lang kung anong sala, abe mo kay perme mo na ginaobra, kung tsakto na gid. Tsakto na siya. Pero sa ning pag rason nila, di why man may nagakadto diri? Why man may nagasukot diri? Ay, tining ka mo dapat mabayad daw, dira o kung sa NGC. Di ba babayad ka mo dapat sa City Treasurer's Office? Amo man na sa anuman nga tax nga ginabayaran naton. Magluwas sa income tax aton nga ginakalta sa direkta sa aton nga sweldo kada bulan. Magbayad ka dira sa real property tax mo be. Tax mo nga balay kag sa duta mo makadto katuya sa munisipyo. Hindi nga sa City Hall, hindi nga katuan kadaya kag dira ka sukton. Ano na yung logic na yung inyo man? Ano, subong mapinangakig pa ka mo, mayara to yasang namahog yung butang ko gining lubid ko sa ako niya nga liog, ti ara pa ng lubid? Ano na pala mo kay sagad kadaya ka pamahog dahil nga ma-suicide ka? Masulbaring problema niyo, wow? Kung ihigot mo ng lubid sa liog mo, natin nagpamahog na kapon nga ihigot niya sa liog niyang lubid niya, ara ka pa da? Ang lubid, ara pa da? Ang presidente nyo gani mismo, muna nga nagapanguna man gani sa way kabayan. Paano naman ganyo ang mga tenants dira sa Manukan country kay no lasdan ng inyo presidente, way gabayan? Siya lang na subong ang nagapabilin nga si Radora, Direkta sa Manukan country, Bomocarme Defensor sa report. Come in. Yes, nag-info sa mga souls ang insalagaan sa Gapon diri sa may Manukan na country of Bomborlin. Sa subong nga adlaw ang pinting nga gisaladan bukas na Bomborlin. Kaya sa ating pahayag ni David Montoya, presidente sa Manukan country, nagpadulong inis na kahapon sa Bacolod City Government Center kag nagpirma sa pag-buka kontrata. Kahapon lang. Kahapon na inis sila nagpadulong Bomborlin, no, kung sa diin na dito na nagasugod ang butang sa close nga tarpaulin sa itasintag sa tagsa ka mga souls Bomborlin. Kaga dito na gimplastar ang ila sini nga bagong compromise agreement ag-open ni kagahapon alas 3 sa hapon kagahapon Bomborlin. So for example diri ang arrears ni Sir Montoya Bomborlin niya ini siya sang 650,000 bali 25,000 sa sulod sa 26 months Bomborlin. Pag may ari ini sila dapat na pagabayaran 2,800 per month. Amo na ini ila sini nga renta diri sa kaya Manukan country. So nauli bilang ini sa kagapon Bomborlin bangod nga mayari ang isaya sang obra kag alas 5 na ini sa naka-out. So sa sinila sa nga aga nagpadulong sa BCGC kag process na Bomborlin. So okay na sa subong, open na ang tanan nga mga souls diri sa Manukan country. Sa iban diri nagasugod na sa pagbaligya. Pero ang kay Sir Montoya, Bomborlin, makita naton nga mayara pa sang kurso, no? Ang iyasing souls diri, kay ginahulat na lang ang City Legal nga magkuha sini. So City Legal mismo ang magakuha sini Bomborlin kay sila man ini kagahapon. Nagmula na sa mga lubid, kurso na lang ang nakabutang Bomborlin. Okay, nagida, why not? Si Montoya yan, nakabayad na? Yes, Bomborlin, gintermahan na nila ang bag-o ni o kung na-plastar na ang ila. Open na subong. Yes. Ati, araman lang gali. Oo, amo gani Bomborlin. So mayo man gid nadalaman bala sa istoryahan na istorya lang gid Bomborlin, no, ang pagplastar gid pala
sang maayo para at least nga mag-insendihanay, no? Wala lang sang matabo nga mga insidente. At least ay lang din po po. So kahapon, na-surprise lang ini sila kay tungod naging padulungan kag may mga baligya pa ini sila ginsirado na ang ilang toll na po po. Lasyon pag-abot bulan sang Disyembre, mangayo na naman another extension na naman, pa mahog-pahog na naman kay way naman nakabayad. Ang namahog to kapon nga buhigot niyang lubid sa liyog niya, rapada? Wala na diri Bomborlin, no? So siguro nadala lang gid kagahapon Bomborlin sa ila sini nga nakibot na dala lang gid ini sila kay tungod baligya sila ginapasirad na ang ila sini nga mga tools of Bomborlin. Tudo empleyado man lang to siya gani. Yes, Bomborlin, no? Hindi na dahil pagatagis ang dugang nga problema ang imo nga pamilya. Kaya ang mga inisong settle ni iyan isang imo mga amo. Amogid. Subong Bomborlin na settle na sang ila sini nga mga sa mga tenants sa Bomborlin. So at least pala, no, okay na. Kag makatayuyo nagidini sila sa ila sini nga pagbaligya diri sa mga Manukan Country. So Bomborlin daw pinagapamangkot nga nag-trend gid ini ang area sa Manukan Country kag nagapamangkot nga madamo sa media nga nagpadulong diri. So Bomborlin klaro ko lang naton gitungod nga ang Manukan Country kilala gid niya bisan diin ka lang mahambal sa siyudad sa Bacolod, mahambal gid nga magpadulong sa Manukan Country. Kay kilala ang Manukan Country sa Inasal, Bomborlin. So amo na may nag-question daw sa imo kagina? Bomborlin. Ano siling niya nangakig ang nagtubang daw sa imo? Yes, Bomborlin. So hindi niya sala sa media yan, no? Amo na nga nag-trend ini. Nga ako no hambal niya. Bomborlin, hindi na lang sila maghatag sa ila sini nga comments, no? No comments na lang ini sila. Okay manaya, why ta manaya ginabingat ang baba nila para maghambal kung hindi nila gusto. Pero kumasiling niya nga mga keg sila da kay gintutuka na gini ay patindog kamo sa inyo building para nga mangin pribado kamo yang nag-operate sang restaurant. Dapat nila intindihon iyan isang syudad Bombocarl. Kung iban nga mga negosyante nagabayad sila, ano kamo ya exempted kamo? Hindi kamo magbayad. Nga mayroon man lang sila gali inog bayad. Kaya unfair man na sa iban nga gusto ganit dira ya magpwesto nga willing gid sila ya magbayad religiously Bombocarl. Nga sila gani ang ni mga tenant gani sila gani ginapasulabi dira kay ti syempre dugay na sila dira mo. Kung hindi sila ya willing magbayad ihatag ni sa mga gusto mag-operate man ya sang kalan-an kag willing ya magbayad. Amo gid gani Bomborlin, no, damo gid may nagayam-yam nga mga pwesto man diri o galing kiti mi nakapwesto na. So dapat na lang gid amo naman na ang suno kay Sir Montoya na dapat bayaran gid kada bulan para at least pala Bomborlin nga wala na sang problema. Kag sige sa gihapon ang ila sini nga pagbaligya diri sa area sa Manukan Country, Bomborlin. In fairness, ang Manukan Country amon landmark na isang syudad sang Bacolod, Bombo Carl. Inabalang pagkakita mo, pasiling kang Bacolod ni siya. Yes. Pagkagay man sang BCGC, bala pagkakita mo na ang Bacolod ni. Ang Manukan Country, bisan hindi mo na gani pag-specify basta may mga ideya like mga nagkakadto diri sa Bacolod. Pagkakita mo na Manukan Country, amo na siling balayang ihambal mo sa akon nga isa ka Bacolod nun, gaway mo ko ginambalan nga taga Bacolod ka. Amo na bala Bombocarl. So pag siling mo Manukan Country, automatic sa mga may ideya or nakabati na gidyabe, di man sila nga Bacolod na. Ti ang itsura ganin sa Manukan Country sa mga inang maintindihan mo gid bala nga wala ganin na repair, wala ganin na patahom, mga kisame, mga tagip-tipon, ang pinta, wala ganin na islan. Paano man abi ma-improve na dira kay ang mga nag-occupy dira, mga kalan-an dira, why sila nagabayad? Anong gamiton sa ngaton syudad pampatahom sina? Yes, amo man na isa man nakapunto Bomborlin, no. So dapat nga siguro muli nga mga time dito tungod nga magabayad na ini sa kada bulan ma-improve kag mapanami na gid ang Manukan Country kay madamo na gid sa amo man ni siguro ang iban diri Bomborlin nga nagabayad gid ni sila kay gusto nila nga mapanami, no. Pares man gid kahapon sa interview naton, gusto nila mapanami ang Manukan Country kay signature na gid niya sa syudad sa Bacolod Bacolod. Tiyara man lang gali, mabayad man lang gali. Nakanamo pa ya sa mga pamahog, ya kag sila pa ya ang poderoso sang sara sa gobyerno.
Okay, Bomberly. Kung gusto nyo yung way katapatakaran, ato kamo sa kalasangan to, ho? At isa Bomberly, no, na-plastar na, wala na tapos ang Oktobre. Ito is Bomberly na Mascara Festival nga daan, ti kanugon man sa ila sini nga makita sa kada gabi o sa kada daw Abo gani, kanugon gani, mo ba ng argumento sa iban, naging patapos silang Mascara Festival, abo ni kagadinaguso, ay pila na ka Mascara Festival ang naglabay. Damo na. Kailan na ni ka dekada, siguro mga utang nila nga ni nga naglapaw na sa tungga sa milyon, kaya nga kagamay malang sang arkilan nila Bombo Carl. 2,800 ang pinakataas, dara iban gani, 2,250. Ti pala na kamaskara ang ginpaiwagin na palampas na to niya kag why na sila nagkabayad? Amo lang ginagaling Bomberly, no, nag-support ang balaydan. So mo ni ang rason kung nagdako na gid, no, kasi ang wala kita na tawo Bomberly, amo na ini ang manukan country. So kabay pa no nga magtayo yon nga mo man ni Bomberly ang ginahinyo sa sa ila diri sa mga tanan nga magbayad na lang gid kada bulan para at least nga wala na sa problema. So Bomberly, napamatiyan na to, napakayag gikan kay David Montoya. Bali, actually, ma'am, kagapon daw surprise to nga mo nga kuwan sa foreclosure sa legal. Oo. So, balikin liwat nila to nga mo nga kontra kay kinpakadto kami to nila para nga mo nga compromise agreement. Oo. Plastar. Oo. Okay. So nagpirma kami to sa compromise agreement. At mag-okay naman to tanan ng mga member. Sa mga balayran. So, mutukin open kami mga alas 2, mga alas 3 ang hapon, alas 4. Okay. So, bali, sir, may ara lang kamo sang ginpirmahan nga amo ina kada bulan, may balayran kamo nga pila, sir, do amo na? Oh, sir. Ma'am, bali, para sa ako, ma'am, 650 ang ako ng arer. Bali, 25,000 ang bulan ko sa sulod ng 26 months. Okay. So nga, sir, sa subong, sir, may caution na daring imo sini nga store, sir? Bali, nauli ko kagapon, mga may duty ko. Wala ko kaabot sa NGC, alas 5. Subong ko lang aga, man napasto ato na token na to. Okay. Pero okay na, maabri na kamo subong, sir. Bali, ang city legal lang dama kakasang ako nga arang. So bali na ulihi ka lang kay may duty ka pa, pero okay na gid ini sila diri tanan, kamo tanan. Ma'am, okay na tanan, ma'am. Okay na problema. Bali, nakasang compromise agreement. Okay. So sir, sa imo, sir, 25,000, bali dala na dira ang imo sini nga monthly nga renta or separate, sir? Lain pa naman ang renta namon, bali 2008 amon nga renta, nagtagmat ko discount ka na si Consilor Celia Flora, salamat kami siya. Kaya tagaan niya kami discount. Kung sinong maka-advance sa amon, before mag-30 o mag-31, may discount kami nga 10%. Okay. So, balik, kumbaga, sir, do, naganitawag kung magbayad ka ba, sir, nga advance, o kung wala pa sa due date, may discount ka mo, do mo na? Amo na, ma'am. Bali, may discount kami. Kung kami temprano kami bayad, wala pa kalabot sa due date. Okay. So, baling 2.8 nga na, mabuhinan pa ina, sir? Ma'am. Okay. So, bali, sir, ang imo sini nga mabaydan, 25 plus bisang 2.8, mangin na 27,000, do mo na sa, sir? Mga mo na sa ma'am, 27,800. Okay. So, sir, timin sa imo, sir, sa imo sini nga mga kaupdanan diri, sir, ti kagapon sa natabo kagahapon, sir? Nang amo na ang ako nga sa amon nga mga membro, amo na nga nagpirmata sang aton nga compromise agreement. At tumanon tagid na kay agambal man to si Consilor Celia Flor, kapag hindi ka mo makabayad, i-close makamugyapon. Amo na nga seryosoon seryosoon ta ang pagbayad sa aton nga arer. Sige, sir. Sir, thank you. Good, sir. Nami pagid ako na pangunaan pagid sang presidente ang pagbayad, Bombo Carl. Hindi nga ikaw yung presidente, ikaw pa yung pinakaulihi. Bomberly, na may ubra pa hindi sir ako nung kahapon niya, Bomberly, no? Kaya ang solution na to ni si galing hasta man niya sa Setyembre 30 ang ginataga sa ila. Sa panugod pa lang yung daan sang bulan sa Setyembre, kaya intindi na sila nga mayroon sila tubtob Setyembre 30 para nga mag-settle. Galing ko na kaysa ang manyana habit tagid na bala nga pag sunod naman nga adlaw. Sunod nga adlaw, dugay-dugay ubos ng inadlaw.
Oh. Anugon sa mga inadlaw abong Orlin. Ang 2,800 gani ba mo Carl, mahal pa ni sang sa nagboard mahal pa ni sang sa nagboard ka, mahal pa ang nagboard ka sa samo ning arkila. Yes, sakto gid. Sakto gid abong Orlin, no. Ay ni gani may nagasunod na nga kita ang mga board gani wala abong Orlin, no. Oo. Gid. Oo. Kita mo ni mga nagapwesto-pwesto nga daw mga juice lang malagi na baligya nila. Mas dako pa na ganing arkila sinasang sa ila ni nga so sa pagkadako ning land area, floor area ni sang ila yang ginakwa daw. Gina-occupy dara. Amagid ano ni lapad niya Bomborlin, no, damo kaya sang tables nga mabutang. Siguro capacity siguro mga 50% sobra Bomborlin, no. So amo lang ginahindo lang kinili sila nga magbayad na lang kada bulan Bombor. Oo. So, timayo man na, at least makabayada na sila, Bombo Carlo, hindi na mangayos ang extension. Kaya nga, subong gani mga nag-arkila sang kiosko, dira sa may plaza, 25 mil ng ila gani arkila, Bombo Carl. Inaya, kung hindi man na nila mapatakas, baydan man nila yagyapon. Iniya, Bombo Carl, dugay na ginada sila ya. Kung sa tinalikdan nga administrasyon, bala mo nagdamo malang ni kay ang ara sa aton nga gobyerno, ang mga local officials ng kaisang boto lang ang ginapanumdom nila bla. Kaya boto kung ano ginakadamo nga boto na ding nakuha nila sa taga-Manukan eh. Amo gid gani abong Borlin, no. Ay panumdumon lang gid danay ang maayo, no, nga resulta o kun ang maayo sa pulig para sa syudad abong Borlin, para at least nga manami pagid ang syudad sa Bacolod abong Borlin. Kita yung mga pumuluyo gasunod man lang kita kun ano ginapatuman sang gobyerno. Okay, sang reklamo man kita pero why kita may mahimo kay kinanglan naton sang pagsulundan. Kinanglan naton sang layi para in order kita diri. Kay karon do paron na kita sa jungle na karon nga konsudo lang ang pinakagamhanan to wala na masunod. Amo na yang mangibabaw hindi ni kita pareho dara. Da kinanglan naton sa pagsulundan kinanglan naton sang rules. Amo nang sundon naton para orderly, peaceful. Kag wise ang may mangisog nga ang isaya lapak-lapakon mo lang nga daya kag duway kaya bala may ginakahadlukan. Amo gani abo Berlin so mas mayo pag gani nga magsunod na lang gid kay kung anong problema marespondihan kag mahatagan gid sa gilayon sa LGU sa syudad abo Berlin. Si Nenas nga niyo kadamo na sa mga nag-feature ni sa ilan eh. Yes, damo pagid mga. Hindi kita na magpati yang hindi na nila mapatakas ang 2,800. Hungod lang galing nila ya. Kaya naanad na sila nga pila na kadekada ni Goro. Why sila dara ginasukot? Hindi ganaya husto. Kaya unfair man na karon para sa iban nga mga negosyante. Anas sila magbayad sang buwis. Religiously, nagabayad sila, Bombo Carl. Pero tinga nga ini sila ya domayra ila sila ya rason. Amo na sila nga nato nga kung hindi nila ya gusto nga magabayad patindog sila to kayang-kayang kung di nila to gusto. Kaila balayang duta para ngaway sila bayaran. Sakto gina abong ang ginansya nila kamol nila tanan why na yasang dabo darang nga question. Amo gid kay bisan gani Bombo Arlene, no, nga imo na gid mismo nga balay di ang imo sinigin patindugan sa baligyaan dapat mabayad gid sa gihapon niya sa barangay. Mayara amo na nasusubong nga Bombo Arlene bisan imo pa na nga lugar imo sini nga ginapatindugan no kun na ginabaligyaan mabayad gid sa gihapon niya sa nga do tax nun bala para sa barangay o kung sa barangay ikaw mabayad abong Borlin. Kag ini sila wala ni sila business permit Bombo Carl. Hindi mo naman siguro na dira ang pagkasanitary bala sang lugar. Kaya kung nagkaisa mo ng feedback, may mga nagsanay ng mga ilaga da bala, sorry lang sa mga nagapamahaw. No, kaysa mga taga na bala nga, hindi na siya nagakangay para sa isa kalanan. Di karon kung wala ka permit, wala kaya sang clearance from other agencies sa ato na gobyerno, nga amo na dana i-comply mo bala before ka maka-secure business permit, why na ya? Di syempre, why man sang ma-checkar, kung ini bala compliant ini sila, okay man na City Health, pagkaon ni nga daan nga ara dira mo. So karon kung gakaon kada karon may kita kang galinag sanay pagkadto karon sa buho, makakaon ka pa na yamayo.
amo na pinakalain, Bomborlin, kita hindi ka na nayakadayon sa imo sini nga pagkaon. So nagdiligad gani Bomborlin katuan man na diri, gin-check ang sanitation diri Bomborlin dumayara sa mga ano diri nga wala nakapasar pero ina-check yara sa gihapon sa syudad na Bomborlin kiti Sa mga ano na bala nila, wash area nila bala, inang manghinaw kada. Dapat may aragin na dira sa hand soap. Yes, Oh. yes. Ti karon, syempre kita yan nagwa kita magkaon, way magkita dala-dala habon bumukal. Magluwas lang ya kuno may alcohol ka dira pero nami gid nga pang habon kita ya. Yes, kung inasan gadan nga manok na may gid nga ga timo kablaga kinamot ka lang. Yes, amugid ang Bomborlin mas nami gid ako magkaon kung nagakinamot no, kapinta kung manamit ang inasash no. Bomborlin. So, amo ni dapat lang gid nga magsunod gid sa rules and regulation Bomborlin. Sige, Mamo Carl, thank you gid. Yes, thank you Bomborlin, gikan diri sa Manukan Country ni si Bombo Calamita Pantor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Sa overall number 1 sa Bacolod, sa radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor, Direkta Dara sa Maya Manukan Country. Kabaya pa sa aton sa mga kotoran na kung ano dira ang pagasulundan na mo nga sundo na. Tayo hindi may mga harsh reaction na pakamo dira yung apang binuyayaw pakamo yan dira yung ang taga syudada pa ng inyo yung basulon. Kinahanglan naton isang layi, kinahanglan naton isang ordinansa, kinahanglan naton sa mga pagsulundan. Hindi pwede ang inyo gusto mo ng sundon sa gobyerno. Kung ano ang bayaran, ano ang kinahanglan bayaran gid. Kung utang, kung mga interest na nadara, imo na yasala kay nga away ka nagbayad on time. Kung nagabayad ka on time, libre ka gid sa interest. Kung kaisa, o dugay na gid bala, mas dako pa ng interest sang sa principal amount kay nga nagatilingo ba na to. Ti kung nagabayad ka mo tani, kada bulan, wala din nagdangad sa punto, ang balayran ninyo sobra na 600,000 pesos. Actually, 2,800 ang ganyo. Daw pinangayo nyo lang na gani ang lugar dara sa Manukan Country. Di ka tayo magpati nga kapamirdihan ka mo da. Kung kapamirdihan ka mo, dugay na ka mo da nagsirado. Maglabay kita dala kung gabi, sa mga kotoran na ton nga nagapanyapon sa Manukan Country, so yawan ka gani pangita parkingan. Patimaan nga damo kamo customer. Kaya kung kapamirdihan ka mo dira, nangita na kamo iban nga negosyo, hindi gani nagsaylo ka mo lugar, nga kadamo ang customer. E kung di nyo yung gusto magbayad, siraduhon nyo lang inyo yung pwesto. O kalanaan nyo, tagdara sa iban. Di gani pangita ka mo to, bakal ka mo luting inyo, patindog ka mo to bang inyo nga building, bisang kayang-kayang lang na ya, dito ka mo pwesto. Para way ka mo yasang balayran niya kada bulan. O, minilyon na ganing inyo nga ginansya dara. Ang ining 2,800 nga ni, di ka mo kasarang magbayad. Basi rason nyo naman yung antiway kami income, tingangara ka pa da. Ang sige man na ganing mo operate. Hindi man nabi pwede man sa galing ka reklamo. Pila na ganing katuwig nga libre ka mo da, dinekada na gani. Goy, ano gusto nyo, libre ho na lang? Amo na hindi pa-improve ang Manukan Country. Because, why man sang revenue sang ato na gobyerno dara, ang panahon nagligad na, kuan man ni abi. It takes two to tango man abi. Nagdako man ang utang nila na dira because ay man sila ginasukot. Kung may nagkapanukot man, we just don't know kung dito yung nagkadtong sinuktan niya nga to. Ayaw ba na guro matrace pagid na sang current administration ano ang natabo. Kung may mapasabat na dira, kung may kinanglan pasabdon. Pero sa mga may utang gidya dira, kung why man niya may nagapanukot sa inyo, sadto, sa sulod na guro, hindi lang gani guro isa ka dekada, sobra na eh. Obligasyon nyo na iya, nga magkanto ka mo sa NGC, kag magbayad. Kasi hindi man kami magbayad na diya kay, why man di may nagapanukot, hindi man kamo dapat mabayad daw. Katuan ka mo na dira, o kung dito, kay dito yung resibo. Sa aton City Treasurer's Office. Dito na ginakamoy magkantuya kay
Kung may nagapanukot tira sa inyo before, kag nag-amo ni kadako ang inyo nga balayran, tani nagwagal na kamo, susdiin na to nagapanukot di sabon. Yang amo niya nga binayad, na-scam ka mo? Nabudol-budol ka mo da? Yang binayad ninyo may nakadanggat sa aton nga syudad? Nga nag-amo na ya kadamo, subong? Di man may nagawangal, meaning, wagi ka mo yung nakabayad. Yung sabong mawagala ka mo dira kay ginasukot na ka mo, do mga kig pa ka mo yan sa bombo. Ay gana, obra lang namon ng obligasyon. Obra nyo dang inyo obligasyon. Obligasyon nyo da, ma-operate ka mo na da. Secure ka mo business permit. Bayad ka mo kung pilang balayran nyo. Tiyang iba na da nakabayad ba niya, how? Why ba niya problema sa ila? Kaya nga, susga panihol ka lang niya sa 2,800 pesos ni mo yung balayran. Kung nagabayad ka mo da ya, tsakto. Aba na siling naton, kung gusto mo gidya dabo iya pagi. Utang set aside ka dara isa ka gatos kada hagabi bala. Halin Oktubre 1, 100 per day. Pagtapos ang bulan, may 3,000 ka na nga natipon sa sulod sang 30 diyas. Ang balayran mo, 2,800. May sobra ka pa nga 200. Mas makatipid ka ba gani kung ang imo balayran, 2,250. Kaya ting iba na dira mo ng ilaya arkilay. Iban 2,800 ang ilaya nga balayran. Di sa paniskarte lang na iya. Actually, gani kung hungdon nyo gid, isala na gani kagabi ang nga ginansya nyo, mabaydan nyo ng 2,800. Kaya nga, way, man kamo dira na muhin gani tawo, yung nga siling nyo nga hindi na kami gani ka sweldo sa ila kay way kami inogbayad. Di ba kadamo man gani mga empleyado nyo da eh. Patimaan, nga mayara kamo ginansya, pero hunggod ninyo sa buot, hindi gid kamo ya magbayad. Hindi na yan pwede nga bola na itolerar ta. Nga daw, ano gusto nyo, ang gobyerno na to na masubahan? Timano na lang kita kung gobyerno yung masunod sa mga tao. Nga may balayran kamo na ili-ilihon lang kamo gyapon sa duyan. Tuwa na nga to na gobyerno daw iloy taman eh. Pero hindi mintras tanto yung ilihon ka lang na yan sa duyan, paangay sang inyo na dara nga kamo may balayran, di kamo yung magbayad. Kung hindi ka mo gusto magbayad, hindi ka mo magnegosyo. Kaya man illegal ni ganing, gaway ka mo dara business permit, sige operate ninyo na dara, kadamo sang iba niya nga mga negosyante, nga willing sila yung magbayad, gapaiway sila, kaya ra ka mo na dara, ang manukan country din na ganyan naton mapatahom. Ang manukan country mo na siya tagip tipon na ganin, di taman niya mapatahom, kaya nga, away man ka mo nang balayad mo. Yung mga bisita, kita nga mga nagakadodre sa syudad. Kasi mga pamanukan country ta. Kali kaya pagtapos yun, ano siya, uway ka man handom mo sa manukan man. Kita mo na bilang hindi ka satisfied sa lugar. So nagkado ka dira para nga magkaon. Ang ekspresyon, taga na yan, perme, uway nga ko, ito yung handom mo man. Uway kagid bala sang silingat, imabalik naman tato bala. Yung ko isa may nangalinag sanay, padulong sa inang buho. Hindi pa matahom, gidya balaya sa mata mo ang lugar. Yung sa ganda kataya ka palibre sinadera. Kaya yung kung isa, mong gusto ninyo, maginansya lang ka mo, hindi ka mo magabayad sa arkela. Kabay pa nga pag-abot sa bulan sa Disyembre, mga namat-amat na ni settle. Yung mga ayaw na naman extension, kasi mamawangga na naman, ikaw gito na istorya ko. Sa isa kapon. Ikaw gito na istorya ko nga siling mo. Hasta pa kami sa Lunes yung magbayad. Lain na yung verbal. Pwede man na ganing why na siya nahambal. Pero ginapasuni mo lang balang nga nahambal niya to. Wala mo, lain na yung black and white. Black and white 310 sa papel. So sa nga ganing istoryana, ilang nga kamo na dira. Kung pwede mo malang ganin, sa Councilor Floor ang isettle ninyo. Ang City Treasurer's Office, ang mo nang isettle nyo. 14 minutos sa Banuang nabilin, nantas ang alas 10 sa aga.
Walabos na nga nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Hanay sa Udon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 82 sa diya sa Banwa na bilin, antay sa ngadlaw sang Paskwa. 82 days to go before Christmas. Of the night kita buwas sa momban sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo!